linya Brigadier General Inocencio Pasaporte sang Philippine Army 303 diri sa aton sa probinsya. Sir, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod, sa Action Brian. Mayong gabi, Brian, no? Kag sa tanan nga pamati sa imo nga programa sa buong nga gabi, mayong hapon, mayong gabi sa inyo nga tanan. Aha, pasensya gid sir sa disturbo. Medyo gabi na Okay. lang disturbo pakita. Oo. Sir, sino nga sinimana daw ara sang tatlo gid ang pinangmatay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang isa sa Himamaylan, isa ka former Cafgu kag empleyado sang Himamaylan City. May isa man nga ginpatay dito sa Sipalay pero hindi pa to ma-sure kung ano to nga mga tao, pero ang manner sa pagpatay amo-amo man kag sang ligad na gabi may ginpatay man sa Barangay Bandila, Tuboso, Negros Occidental, nga ang mga suspect 5 nagpakilala man nga sila miyembro sang NPA. Sir, ano? Sir, sa katapos ang Philippine Army, ano ni sir nga mga paglantaw ninyo ang manner nga pagpamatay, sir? Mga NPA ini sila? Sa una mo itong mention ng incident nga ara sa may Himamaylan, sa sitio Cantufato, Yes, sir. sa Barangay Binavista. So, nakalabot to sa amon ng ang incident. Amo itong verify na mo na, no? And accordingly, wala naman sing lain nga motibo, no? Ginatanaw na mo ini nga initially, so ginaano pa ni siya nga aton local police. Accordingly, connected sa NPA. So, based ako nga may informasyon, and based man sa mga ginistorya sa aton nga na tropa on the ground, sa aton nga mga intel, ang incident dito matanaw namon nga daw connected sa left bilang former Cafgu na siling. And ang manner, no, ang nakilala ang isa ka perpetrator. So daw nakilala ni, and ipa-ensure namon will be kumbaga na-task mo namon sa mga mantropa to gather additional witnesses sa area para makorroborate pa ang itong ginasiling sa pamilya. Pero ang ining incident, daw matanaw naman nga connected sa NPA. Okay. Okay. Ang sa Bandila, yung incident, ginatanaw namon, wala pa naman kung sure kung NPA. Pa-imbestiga naman ang pa-approach naman case to case. Hindi man kami pwede nga magsiling i-generalize naman. Yes. Tanan, But wala siyang ibang motibo, especially pag mga Cafgu nato and kung former Cafgu man. Wala siyang ibang motibo. Pag nakita man natin nga ang perpetrator gitman siya ang mga NPA. Amo na niyang previous months may incident sa Dihulngan City, pati Balya Hermoso, mga Cafgu, ako man gintambangan ni siyang kwan, sang mga tayo tapos man ni so they take opportunity during sang off-duty sang Cafgu ni. Amo ni ginpang nila, ginpang pamusil patay. So diri mo ganin off-duty Cafgu. Ari ni mahulog ni sa IHL case. Hindi man during yung off-duty niya, he is not performing yung functions as nag-provide niya sa security doon sa aton ng mga projects sa region. So nag-duty niya to provide security, especially sa construction ng farm to market dira ongoing, hindi naman tapos na. And ang initial Hermosa mo gihapon, duty gihapon, and off-duty ni siya. So, yung target yapon niya sa mga almadong NPA. So, ako ganun siling naman nga, mahulog na naman niya sa IHL case na ginabuhat nila, and file na naman ang mga current documentation to support ang among case na file sa ila. Na ginasiling nga nila, direspect yung karil, sa sinaling na karil, including yung human rights and international humanitarian law, but diri wala respeto gani So daw ka ang ilang ginsiling especially sa celebration sa ating Human Rights Week.
Kaya ginasiling nila ang current administration and AFP. Amo niyang damo kuno sala sa human rights. But currently, per record sa human rights, dito sa probinsya, wala siyang human rights violation ng atong tropa. Aha. Okay. Sir, andito sa may Tuboso, amo to nagpakilala, NPA, allegedly atong ginpatay nga si alias Kulafo, ginaaligar niya may sala sila and allegedly asset sang authority. Ano? So, isa man na subong sir sa gina-check ninyo. Kag, ano sir, like for example, kani sining former Cafgu abi, ano, sa Mahimamaylan, anong ilang nga mga protection ni Sir Man sa iban pagidira pila ka adlaw nga mag-retire sa kaangay nga serbisyo nga ti medyo mabutang sa alanganin ng ila kabuhi, sir? Okay, sulit ayan, anak daw, medyo nag-ano yung atong signal subong. Hindi ko Aha. na pick up ang ano mo. Subong niya sir, okay na. Okay na. Medyo okay gamay. Aha. Ang kaangay subong kaangay bi sir may damo kita Cafgu no nga upod subong sa otoridad ta kaangay sa inyo sir. Pila ka adlaw inis lang mag-retire gid sa trabaho nila, ang protection nila bala sir do kakululbaan kay base gina-monitors lagyapon sa NPA nga ti nagahatag information sa Philippine Army, Police. Anong protection nga mahatag sila sang Philippine Army sir o kung sang gobyerno sa mga amutan ng mga utom? Ara gyapon na no. So part gyapon kung maghatag information nga maghadlok kita kung panahon natin ng biro nga mahadlok kita maghatag information balang naton terrorist man nga terorista man ng NPA nga grupo. Tinga mahadlok kita maghatag sa ano. It is the right of every kapumuluyo na maghatag information against sa grupo balang naton sige lang ilang extortion. Recently, may mga surrenderies kita sa 303rd Brigade at kasiling silang ang medyo budlayin. Ganyan no? May mga ang ilang suporta medyo na budlayan. So, nakiam ganyan ang kasiling naman nga the different local government officials, including yung mga barangay captains, and any local officials, even police, even kami, even sa batalyon kung magpalapit. I-facilitate na para magtablong na dahil we are giving them chance. Pero pag hindi gani, we'll be going after them. Balang we'll be employing yung mga current capabilities na ara na sa AFP. We will be employing there sa Negros. Kabay pa sir ano kay kaluluoy hindi sila pariyo bisa Philippine Army nga ang security grabe gid after all nga maka-retire na. Pareho sa natabo sa Mamaylan kag hindi lang na isa daw damo na gid sa mention mo kay nahi sa gihulngan do may araban maluoy man kita sa ila sir ano. Ara no ara na ang threat sa ila kamo ganyan no medyo nag-down ang ila security but we are trying our best out man sa ila out man sa pamuluyo nga ang mga killing and we will be charging yung group nila with human rights at saka ISL cases na ilaga ginapabugal. So, ito throwback namon. Sa imo nga ginsiling na maghatag kami as much as possible nila na kung former member ka Cafgu maghatag yapon ang protection medyo nag-down lang ang ila security dire but we are trying our best nga mahatag ang seguridad, especially dira kung diin sila, no? But given naman ang kanto pa, balan man natin nangyari sa kanto pa, medyo layo naman yung remote, ano? Naka-deploy man natin tropa before dira, tapos kung ara dira ganyan natin tropa, kung na naman singin pay dira, but again, we'll be instituting measures, ano? Nga, hindi gid magdugay ni, no? Justice will prevail. Ilala naman ng perpetrator, will be going against them, kilala man taga-binabis kaya po ni sila, and malapot gini sila, maubos man yung ilang swerte. Forte, no? Anyways, sir, salamat gid sa mga time. Ang pamilya maybe siguro ka pangitagid sang bulig sa Army kag PNP angot sini hustisya ang ginapangita. Sir, ginapaabot ina naton para sa kalinungan diri sa probinsya sang Negros Occidental. Basi may ara pa sir, why ko na pamangkot nga pwede mo ihambal sir, go ahead sir. Ang inyo army paalapot ko lang sa tanan ang inyo army diri sa Negros ara gihapon nga magserbisyo maghatag protection hindi gid man na ang threat nga ginahatag nila hindi na kumpara sa sang una
huyang na ng grupo nila, and we will be going after them hinay-hinay lang. We'll be getting your key leaders. Ang ilang ang mga membro nga hindi pa magpanaog, hindi mag-surrender, we will go after them. Amo ganina agda sila nga mintas tranto aga pa nga may opportunity to be with the government para ihatag namon by all means. But kung hindi ka mo, kung sino pang insisting nila, as guidance ng akong division commander, we will go. Hindi lang guidance ng division commander, but the top leaders of AAP, we will go after. May gamay naman lang yung grupo nila diri sa Negros. And we'll be locating ang ilang grupo diri. Aha. With that, Sir Inocencio, sir, salamat gid sa mga time, serbisyo, may gabi sa mabuhay ka, sir. God bless aton tanan. Stay safe, sir. Okay, thank you, Brian. Yes, maayong gabi sa inyong tanan. Aha. Action firing line. Ay, pwerte, ano? Sige, tiya gina-monitor to subong ang area.